Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. So kalabanan gid na nga nakita nila during vaccination nagataas ang blood pressure, no. So ang kalabanan man nga rason kung nagataas ang blood pressure, nalipat sila mag-inom sa maintenance medication. So dapat hindi gid pagkalipatan sigihon ang mga maintenance medication. Even ang mga aton mga pasyente nga nagainom sang mga blood thinners, for example sang aspirin or clopidogrel or ang iban mga warfarin or iban pa nga mga blood thinners, gina-advise man naton sila nga i-continue gihapon. Pero sa amo nga mga pasyente, kung mag-injection gani sa muscle nila, no, kinahanglan nga ibutangan lang sang gamay nga pressure, siguro mga 5 to 10 minutes para nga ma-sure gid naton nga wala sang bleeding nga matabo.